Paghatag sang ayuda sang gobyerno sa idalom sang programa sang Department of Labor and Employment ginakabig sa mga mamumugon nga dako nga bulig para sa ila. Ining gitutukan ni Daryl Margui Sarmiento. Sa tion sang pandemya, haruson na lang kuno nga makabenta sa sulod sang isa ka adlaw mga ginakabig informal sector sa mga mamumugon sa sosyudad o kon mga ambulant vendors. Si Manong Kim nga nagabaligya turon sa downtown area sa syudad sang Iloilo, saksigid sa kunano kabudlay ang pagpangabuhi sa karon. Pigado gid mami kay wala gid si bung baklanay, iwat gid ang customer kag kuan gid eh. Dako gid ang epekto sa kuan. Maayo na makabakal-bakal man bugas ang kuan ah. Baligya sa bung. Pareho man diring sentimento ni Tatay Manolito nga isa ka fruit vendor kag nagtigulang na sa pagbaligya sa kalsada suno sa iya tungod sa COVID-19. Apektado gid ang ila sini adlaw-adlaw nga bentahanay. Andom ko kay tani kung may ara man og bulig sa akon nga sa kwanto gobyerno nga mo ni akon sitwasyon pangabudlay pa ko. Sa idalom sang bayanihan tug, hinpadayon ng programa sang dole nga nagahatag ayuda sa mga displaced workers, OFW kag informal sectors agud makahatag bulig sa mga labi nga naapektuhan. Apply through an online system. It's reports.dole.gov.ph. Just follow the process and the requirements as indicated as well when you enter into the website. Sa karon naka-release ng dole sang 50 million pesos sa idalom sang CAP ukon COVID-19 Adjustment Measures Program, 2.8 million pesos para sa tupad ukon tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers, 47.7 million pesos sa dole AKAP program para sa mga OFW upod kay Hans Desierto. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.